Sa number 2, hugot nga pagbantay sa mga border sa Negros Occidental kag Oriental ang ipatuman sa Provincial Veterinary Office kasunod sang ASF cases sa Valencia Negros Oriental. Magapatuman sa spot checking sa border sa Negros Occidental kag Oriental sakop sang barangay Masulog sa Banwa sa Lacasiliana kag Canlaon ang Provincial Veterinary Office. Kung mag-market day ang Canlaon City, sunod kay Dr. Placid Alemana, ang Provincial Veterinarian, hindi malikawan nga may nagalusot sa Occidental. Ang pagbantay sa borders ng hinubaan kag kabankalan 24/7 na suno kay Lemana. Ini kasunod sa ginreport African swine fever sa Valencia sa Negros Oriental. Suno kay Lemana, nagapabili ng executive order sang gobernador nga nagaban sa pagsulod sa baboy gikan sa mga ASF infected areas nga nagalakip sang Negros Oriental, mga lugar sa Luzon kag Cebu. Ang ASF cases sa Valencia kaso sang re-emergence bangod sa nagligad nga tuig may outbreak man sang ASF sa amo nga banwa kag tigayon nga na-contain paagi sa calling suno kay Dr. Alfonso Tundag, ang quarantine officer sang Bureau of Animal Industry sang probinsya. Ibantay na ta diri naga-spot check ta kay hindi gid adlaw-adlaw nga nagabantay ta to sa Masulog din na spot check dala kun during market day sa Canlaon bala. So may ara ta to ga posting kita dito, may checkpoint kita dito.